Na-recover ang masobra 50,000 pesos nga balor sa ilegal nga droga sa duha ka mga separadong operasyon sang kapulisan sa syudad sang Iloilo hapon sang Agosto 2. Una diri nga operasyon takna launa 45 sang hapon. Ginpatigayon sang Station Drug Enforcement Team sang La Paz Police Station sa barangay Alalasan, Lapus kung sa diin arestado diri ang magkahagugma nga sa day George Piñola, 36 anyos kag Hilna Makahilo, 42 anyos kag na-recover ang siyam ka mga sachet sang shabu nga ginabanta nagkabugat sang 3 ka gramos kag nagabalor sang 20,400 pesos. Takna las 3 Gs naman sang hapon ginpatigayon sa Station Drug Enforcement Team sang Mandurriao Police Station ang bypass operation sa Zone 1 Airport Mandurriao kag nadakpan ang isa ka LGBTQ member nga ginkilala kay Stephen Islabana, 43 anyos kag na-recover ang 6 tanan ka sachet sang shabu nga ginabanta nagkabugat sang 5 ka gramos nga nagbalor sa 34,000 pesos. Sa duha ka mga operasyon, naglabot sa 15 tanan ka mga sachet sang shabu ang na-recover nga ginabanta nagabugat sang 8 ka gramos kag nagabalor sang 54,000 pesos kag nagabalor sa 54,400 pesos. Ini naman si Kabanderang Carl Garganera, nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.